Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Today is a Monday, Lunes kita mga ka-aksyon nga presentations ang inyong panatuntunan na Action Reports Afternoon Edition, Oktubre 24, 2022. Manaton balikan ang aton nga kasaysayan sa bilog nga kalibutan. Ginaselebrar naton ang United Nations Day subong adlaw mga ka-aksyon October 24. Ini ginakabig bilang marka kon marks ang anibersaryo sang pagsulod o kun ang pagtingob sang puwersa sa nagkalain-lain nga mga pungsod sang 1949 o kun 1945 sang ginatawag naton nga United Charter. Di ba madomduman nyo, basta mo sining mga season, kalabanan sa mga estudyante, nagailis sa mga panapton sa nagkalain-lain ng mga pungsod, ang national costume, mga kaakson, nagaparada, may mga programa sa mga eskwelahan, pribado man o kung pampubliko ng mga bunutuan, kalabanan gid, nagapartisipara, kagaton gid ginadumdum ang United Nations Day. Pero usually mga kaakson sa ibang mga burutuan, ini kinapatigayon sa last day abis ang bulan sa Oktubre. Pero iba naman nga pribadong eskwelahan, temprano pa. Kaya pag last day na sa October, usually ginahiwat nato ng culmination naman sa month of the Holy Rosary. Pero ano bala ining United Nations Day? Suno mga kaakson sa UN, ining adlaw ang ginatanyag naton binapaghatag oportunidad. Agod pagid mapabakod ang aton common nga agenda kung tinutuyo, kag mapakita pagid ang aton na pinaka-purpose gid kag prinsipyo sa ginatawag naton nga UN Charter nga nagagiyaman sa United Nations sa sulod na sang 77 ka tuigan. Ini mga kaakson ng United Nations Day ang importante labi na sa bilog nga kalibutan. Madaganay blaton bisan diri sa may pungsod Pilipinas, dako gid ang papel nga ginatindugan sa United Nations. Nadumduman nyo tinalikdan nga binulan si Presidente Bongbong Marcos Jr. ang naghatag sang iya mensahe sa UN mga kaakson. Kay dako gid ang papel sini, hindi lamang sa ekonomiya, hindi lamang sa politika, bisan pa sa negosyo, sa iban pa mga aspeto mga kaakson, panggobyerno, aton nga mga transaksyon, trade and industry, iban pagid mga kaakson nga importante man sa sitwasyon sa aton man nga pungsod Pilipinas. So gabay pa nga madumduman ini gaan sa importansya sa kadamaan ini ginatawag naton nga United Nation. Ari mensahe balas ni Secretary General Antonio Gutierrez ang United Nation mga kaakson. Suno sa iya, United Nation is the product of hope, the hope and resolve following the Second World War to move beyond global conflict to global cooperation. Today, our organization is being tested like never before. But the United Nations was made for moments like this. Now, more than ever, we need to bring to life the values and principles of the UN Charter in every corner of the world. By giving peace a chance and ending conflicts that jeopardize lives, future, and global progress. By working to end extreme poverty, reduce inequalities, and rescue the Sustainable Development Goals. By safeguarding our planet, including by breaking our addiction to fossil fuels and kickstarting the renewable energy revolution. And by finally balancing the scales of opportunity and freedom for women and girls and ensure human rights for all. And as we mark the UN Day, let us renew our hope and conviction in what humanity can achieve when we work as one in global solidarity. Ang mga kaakson na mensahe ni Secretary General Antonio Gutierrez. Subong nga adlaw, sana siling na ginaseleber naton ang United Nations Day.
Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon na kung inyo alagad sa kahanginan Aksyon John Diaz. Mga ka-Aksyon, 62 days na lang ho. Antes ang adlaw sang Pasko, kag 69 days antes ang 2023. Months na naman, panahon ng pagdiriwang. Parol ay ilabas at isabit ng mga media. Aksyon John Diaz. Balita na patas. Dari kita sa aton mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Nano ba na mga balita nga dapat inyo bantayan diri man sa aton nga pagpangalaga diri sa aton palatuntunan Action Reports Afternoon Edition sa aton headline number 1. Back to barak sa mga ka-aksyon ang pila ka mga kapulisan nga ginpang-augment diri man sa may Bacolod City Police Office ini in relation sa ginasaulog naton nga Maskara Festival. Nadumduman mga ka-aksyon sobra 2,000 ka mga police force ang gingamit diri sa BCPO para lamang mapabilin ang kalinong kagkatawhayan diri sa Negros Occidental kag Bacolod City mga ka-aksyon. Sa sulod sang 23 ka adlaw nga ginahiwat naton ang Maskara Festival. Perte kadamo nga daan sa aton nga mga festival sites na nililigad. Ang una gid nga ginbuksan amali sa may Bacolod City Public Plaza, eventually araman sa Bacolod City Government Center, and then nagdugang kita mga ka-aksyon, may harap pagid sa Baywalk. Lalabot sa Baywalk, may harap pagid kita venue sa may Paraan Park and Stadium, and then may harap pagid sa Old Airport bala sa Barangay Singkang. And then sang last 3 days sumugod sang 21, top kapon nga adlaw tinagselebra kita sa ginatawag naton Maskara Festival diri mga ka-aksyon sa may Lacson Tourism Strip. Namakon mo na pwerte nga selebrasyon mga ka-aksyon ang ginhiwat diri sa may Bacolod City. And this celebration needs man mga ka-aksyon sa ginatawag naton nga proper security implementation, and I'd like to say to congratulate mismo ang Bacolod City Police Office sa pagpanguna ni Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang tanan nga Police and Command Corps sang BCPO, ang Police Region Office 6 sa pagpabiling sang kalinong kagkatawayan sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Makod mo kung kitaya mag-assess wala sa madalag ko nga mga crime-related incident nga nagluntad diri sa may Bacolod City sa bilog nga Maskara Festival. Perteno bisan kani illegal nga droga balaksonhen, dula ka masado may nabatian bala nga naganilang nilagumbang mga balita may angot sa illegal nga droga. Mga krimen pwerte nga kontrol kayong pulis bisan di ka lang magtulok, may pulis mong saan di nga pusod sa dalan, may pulis. Kaya mo na siguro nga may katahap man ining mga may plano mag-imo sang gamo, why na lang gid sila nagpasaga-saga kay laban-laban kung magpasaga-saga sila mapareho gid sila sang pulo to nga mga taga Tondo, Manila nga nagpangayaw padriya para magpangawat sa Bacolod City. Mante subong imbes nga Tondo, silda sang BCPO Station 1 ang diretsyon nila, no? Sa mensahe mga ka-aksyon nga ginpadala sang Yuhum Foundation, aring ilang official statement o ginpayag nga we would like to thank all Bacolodnons for the success of the 43rd Maskara Festival. Your support has truly been amazing, and this has contributed in putting back the Maskara Festival as one of the best festivities in our country. The Bacolod Yuhum Foundation is very thankful to the city government led by the ever-supportive Mayor Albi Benitez and the rest of the city officials and barangay officials. We are much grateful to the help extended by our law enforcers to ensure that peace and order was maintained throughout the festival. Manalipot ginamang ang short mga ka-aksyon, no? From Attorney Pinky Mirano Ocampo, ang festival director. Sa ito naman nga headline number 2, isa ka banwa mga ka-aksyon sa probinsya sang Iloilo ang nagdeklara na sa ginatawag nga state of calamity. Bagod may 4 na ka makompirmado nga kaso sang African Swine Fever o kung ASF sa baboy ni mga ka-aksyon. Dito sa Negros Occidental, may hara naman nga mga measures na ginhimo ang gobyerno provincial kung saan nakapadala na ang probinsya sa mga blood samples ng baboy alin sa pig breeding sites sa Carabanwa kag syudad. Ini mga ka-aksyon sa may tinutuyo ngay paidalom bala sa laboratory examination sa Animal Health and Welfare Division sang Bureau of Animal Industry dito rin sa may Metro Manila.
tinutuyo sa mga kaaksyon nga masiguro man naton nga luwas bala sa ASF ang mga baboy nga ginabaligya diri ginaihaw kago kon ang ginapagwa kag sulod diri sa Negros Occidental. Tikabalo naman kita si Presidente Bongbong Marcos Jr. nagpapanaog na sa direktiba sa Department of Agriculture diri sa Western Visayas nga siguruhon gid nga nabantayan gid ni mga kaaksyon. Usually may mga blood samples sa sila ginpadala na ligat pa ng September 13 deadline. Mga 446 dapat mong ang ilang target mga kaakson. Pero gin-extend nito to October 15 na. Ang negatibong resulta sa laboratory examination amo ning i-upload sa mga dokumento bilang requirements kung magpadala ka sang kasapatan. Amo ning dapat ila tandaan gid. Amo ning ilakip mga kaakson nga requirements sa pagpadala sa mga kasapatan sa iban nga mga probinsya diri sa pungsod Pilipinas. In the meanwhile, check also kamusta na yan ang assessment naman sa business sector. Tapos ang 23 kadlaw, anong iladri nga pagpaino-ino sa lakat sa negosyo diri man sa may Negros Occidental kag Bacolod City. Ang Manila Porte kuno ka man dinalag-o din ng Mascara Festival. I'd like to say naman nga na totally gin mangguro nga 100%. Pero kung for a first-timer, the rating is outstanding. In terms of how it was conducted, probably there's some room for improvement and adjustment. We do hope nga ang organizer mamatik man sa kuno nung ginaswestion sila mga kaaksyon para mapanami pagidaton ang selebrasyon sang maskara. Kaya kung kita maglantaw, may mas ibuga pagid mong may mas inami pagid no ang aton nga celebration. Pero we do hope that the organizer will listen man sa iban lang nga may mga ginahatag nga suggestion paano pagid mapabulig naton kay do ang aton palang gin pang top nga do na na maximize gid bala ang private sector. Diba if bing iban pagid mga sektor kag mga aspeto mga religious sector blaksunhen no base may activity man sa religious sector nga maka-relate man sa Mascara Festival. Department of Education o kung DepEd. So far do wala gikita may nakitaan pa bilang nga taga DepEd or iya ka mga eskwelahan nga activities nga nag-intra sila sa Mascara Festival. Pero basi pa man lang no. Adamo pagkikita. Saan kinanglan i-improve in terms of security. Just kaperte nga pulaw bugtaw ka mga polis. Importante kompleto ang stomach development. Okay, man, update natin mga kaakson ang isabla ka aksidente sa Don Salvador Benedicto. Subo-subo man tabo sa isa ka-active nga barangay Kagawad. Dito sa may barangay Bunga, uy na aksidente. Balaya sa ginaman na yung motorsiklo. Nakasubo si Dre kay ang biktima sa report ng kapulisan, patay. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas. Balita naman gikan sa Bacolod City Government Center, balita na Action David Salazar, bitawa, magahatag sang suggestion sa konseho ang balya sa iluhon kuno ang night market nga karon yara sa Dalan Ballesteros. Ang bitaw nagano naman no, may ara naman sila nga mga wala unta dila activity. Ay ba sila tala man sa kaysa ka konsyal. Sa ato naman yung mga balita nasyonal, oy ang Anay Bucor Chief bala nga si General Bantag kalakip ang kalapkip ni siya kuno sa 160 ka mga persona nga ginakabig persons of interest sa pagbatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Di nga abing mga kaakson gilakip sa kay ginhambal sa mga nag-ako nga sila ang gunman o kung nagpatay kay Lapid nga nagsugo ara sunod sa bilibid. Di sino gabantay sa bilibid? Bureau of Correction. Sa dinay paidalom ang Bureau of Correction sa Department of Justice. Sinong tiglikom sa Department of Justice? Si DOJ Secretary Jesus Rimulya. Ganong balita kay Rimulya? Batain na dakpan ligad sa may drugs 1 million sobra. Tiyambal naman yan ni PNP Chief Azurin, wala ko nung ginadulang posibilidad nga may foul play sa kamatayon sa middleman sa Percy Lapid case. Dining middleman nagtiner, ara sulod sang bilibid. Aksyon Johnny Diaz, balita na patas.
Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome sa pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition sa nasaling na Martes kita, Oktubre 24, 2022. So mga laliwat na makita mga dulong sa inyo sa pinakamabago madalag ko ang mabalita ang natipon sa aton mga Action Unit Reporters aton Action Correspondent handang-handa na magdulong sa inyo sa mga balita. Sa kinaanda na kung inyo alagad sa kaanginan, Action Jan Diaz, tub-tub kita, lasay, subong nga gabi. Aksyon John Diaz sa Action Reports Afternoon Edition. Mayong hapon, kumusta ang aton tanan maukol nga mga tagpalamati? Aton mga suki sa kahanginan sa 61 ka mga kabarangayan diri sa Banwa sa Bacolod. Aton mga tagpalamati sa 31 ka mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental. Kumusta ka mo dira mga kaaksyon? Maraming panahon naton diri sa Bacolod City subong hapon. Pero tay maloon tabi kumusta na yang lakat sa trapiko diri sa Bacolod City? Check naton ang aton naman nga patulwan Bravado Bato Belakson Zil Minardo. Action Reports Afternoon Edition. Action Zil, mayong hapon. Action John! Good afternoon! Afternoon. Kanami, isang sa subong sa Siyempo. Do bati ko, do nagbalik ka mo to ko, no? Sa diin. Sa ginlagawan tato kagapon? Wala. Wala. Sila lang? Si Papang lang kung na naglagaw sa kagabi. Hindi adikto bla sa babaw to lupwes bla? Oo. Nagbalik ka mo to? Sila nagambal? Si Papang? Hindi si upod ng isa ho. Dumayo, do na anad ka mo to maglagaw, ha? Nagbalik sa noon, nagbalik. Kagina, guro ay. Abot ko nagbalik sila gina, wala nakabalik to? Wala pa. Wala pa. Gaplano pa lang. Kaplano pa lang. Gani. Sako. Kaya Oo. kapangita kami isang ngaton ng mga listener. Sige lang ha, pangita lang mayo, Teka, mustang Bacolod man? Isang action dyan, no? After isang 23 days, no, nga naging successful ini ang celebration sa Mascara Festival, kagati sa assessment sa kapulisan is generally peaceful, no? Pero masadya ini ang pag sa ulog sa Mascara Festival, kiti wala man sa mga recorded gid, no, mga insidente nga nagluntad diri angot ya sa Mascara Festival. So action dyan ang lakat sa trapiko dira ano sa aton nga pag-obserbar sa may dalanon sa syudad sa Bacolod is nagaluligwa na, no? Ikumparar mo sa 23 dias nga pag-celebrar to sa isang Mascara Festival si subong daw medyo ligwaya ang dalanon na sini kagati karon bisitahan ta man sa may Bacolod City Government Center kay biska natapos ng Mascara action dyan daw bati-bati ko daw may libre nga rides. Damay libre ko ng rides. So, ato na karon checkeron sa tag-iya sinisang carnival. No, bilang pagpasalamat, ko na mo na malibre sila sa rides action dyan. No? So, subong nga hapon, ng aton nga tiyempo, daw nagmedyo galom-galom na gani na mo ni oras. Iti kagina, daw medyo nagpulo panalit. Ako ulo init-init man, pero subong nagamatamat naman galo-galom action dyan ang aton sininga kalangitan. So sa subong hapon, no, ari kita diri live sa may barangay Mandalagan action dyan. So ang dalan dira Lacson, dalan na downtown areas, no. So subong may klase pero ang lakas ng trapiko hindi na pareho nga heavy o na bumper to bumper ara na sa slow to moderate ang lakat sinisang trapiko subong nga hapon action dyan. Yes, si subong no ara kita dre naga pangita mas libot-libot dre sa purok bulak ni action dyan no ang aton subong sining destination kamusta ang imong highlights? Okay lang ako na highlights, Ikaw yung nag-enjoy kagid sa imong highlights gudaan? Temprano po ko na pulay. Tala naman ta. Lain to yung galing imong highlights bimong, no? Sana Matodtood yun yung aksyonin ni highlights sa aksyonin matodtood yun yung yuhom. Balik yuhom yun yung highlights. Nga, may ikaw to bala. Sige, yada. Sige na, Sige. Ala, ay gapon, sige din yung mansari. Belated happy mansari. Nanumduman, percentage, gina kagapon. Sige na, aksyon sila. So, 2040 lain naman na yung celebration. Uy, Diyos ko! Sana, Tara na, rin na
mabataan man. Sige na. Oo, at yung sitwasyon na dyan, no, sa Mambata, ini ang aton diri, no, nga area sa may syudad sang Bacolod. Wala man sa Japon, no, sang insidente kagati subong, malinong, matauhay na ang mga dalanon, no, sa may syudad. Kasi may mga pipila pag Japon, gani sa mga areas diri sa mga kilid-kilid, no, may mga nagabaligya pag Japon sa souvenirs. Kagati ang mga kiosko sinagin pang amat-amat na nila ng pangkakas sini aksyon na dyan. Tumatag iya kag sang syudad man na mismo aksyon dyan. So far niya mo ina ang latest update diri sa may syudad sang Bacolod. Observation report nga gikan sa patrol ini si Aksyon Zil Minardo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Reports, Afternoon Edition. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Pinakaling nga sitwasyon sa palibot sang syudad. Mataman tagin man nagabalik sa normal na lakat sa trapiko mga ka-aksyon ko para naton kanalikdan nga mga sinimana ko sa reporte gid man kasako ang aton nga mga dalanon. Good afternoon dira kay Kapitan Ricky Mijares sa may barangay Banago. Mayos ang aton dira ano sumunga sitwasyon na ano. Sige, sa pagbalik nato mga ka-aksyon, dugang pa nga mga balita. Standby ka mo dira sa Action Reports Afternoon Edition. Standby! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Alright, good afternoon sa liwat sa ato nimo online viewers mayong hapon, no? Kamusta ka mo dira mga ka-aksyon? Mayong hapon dira sa ato nimo tagpanamati. O si thank you gid kay Ma'am Ansel Londres sa pagpadala sang 75 nga stars. Mayong hapon gid. Salamat gid sa stars niyo, no? Ma'am Lilian Tadina Claridad. Good afternoon. Si Ma'am Lilian Tadina Claridad, no? Ara man si Sir Ray Flores Barrioga. Good afternoon, Sir Ray. Kamusta dira man hapon Action John? Monitor lang kami di sa may barangay Pandanon, DSB. Si Sir Jose Mungcal Torilla, good afternoon man. No? Good PM, monitor lang sa Binalbagan. Oy, taga Binalbagan, dira man hapon, kamusta ka mo datanan? Ha? May lang ato nga sitwasyon sa buong hapon. Nami dan simpo. Nami lagaw, ano ko lagaw sa Binalbagan. For so long, sorry kita. Naging timo kita bago lang. Lawag na ko wala kalagaw, binabagan ba? Nakalabay ko to sa pamamaila namon. Ma'am Ana Sinoro, good afternoon. Sir Jojo de los Santos, may ngapon dira sir. May ngapon ko sa mga taga-Action Radio, sa mga reporters sa bali Ma'am Ana Sinoro. Ara man no naga-monitor sa may maaw si Ma'am Corazon Samiliano. Baw kadamo gid ba sa aton listener sa may barangay Maaos Bago City, no? Si Ma'am Corazon Samiliano naga-monitor gid, no? Ma'am Homal Domina, good afternoon. Mayang hapon dira. Ma'am Vergie Legaspi Coloso, good afternoon mga ka-aksyon. Mayang hapon dira Ma'am Vergie. Kagawad Imbongjo Campos sa may barangay Maaw, mayang hapon. Naga-monitor good sila. Si Kapitan Vito, dira kamusta? Sa may barangay Maaw, ay naging kami kakitaay, no? Si Kagawad Imbong, nakakitaay kami sa katulong to may mga na kilatan na mulagit kami na ulihin na kakitaay. So, ngayon naging kami kakitaay makachimpo, ano? Sir Efren Altamera, mayang hapon Action John. Monitor lang kami sa Victoria City. Ay, salamat gin, no? Ma'am Ana Sinoro, ma'am no, namin hapon ko sa kay manager, kay SM. Sara din nag-relax, ay balon tapos ang maskara. Bret Hart Tonato, good afternoon Action John, watching live from Antipolo City, Rizal. With my wife, Mimi Tonato. Oy, sa may taga, sa may taga Pontevedra, naman kay Sir Roland Suwange.
sa may Barangay Buena Vista, no, sa Rizal. Or Buena Vista, Rizal, Pontevedra. Ma'am Elvera Hilogo, good afternoon. Good evening. Good afternoon, mama. No? Good afternoon, Ma'am Elvera Hilogo. Sa ano na nga, stay tuned lang permia. I-like nyo, i-share, i-follow nga ton live para damo kita may malambot, no? Dugay, damo kita sa balita, idulong sa inyo, update mga kaakson, pagit sa pila ka mga kaso, diri sa gihapon sa Aksyon Radyo Bacolod. Stand by! For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ginhatag sang ni God.
sa nga mga ayo bakal sinporte ini ko pasensya na pili ang atong income. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:37. Dari kita naywa, may maswerte kita nga tagdaog subong hapon. Nadakpan sa aton nga patodri sa dakop ka daog ka ruleta promo o dakop ka daog ka promo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon hand, go ahead. Dakop ka, dakop ka, dakop ka. Ako? Oo, ikaw. Dakop ka. Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka, dakop ka. Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo, dakop ka. Dakop ka, dakop ka, dakop ka. Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadakpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangog nga, dakop ka! Alright. Ari naton gawin with Action Zilminado. Action Zilma yung hapon. Action dyan nga po liwat. Good afternoon. Yes. Finally. Oh. Isa naman ka dalaga ang aton nga nadakpa. Bao dalaga, gidya. Kita mo na eh. Oh, kita mo Dalaga, gidya. tama. Siyempre, kita mo nga gaputi na oh. Sana all. Puti-o na nga talaga. Puti-o na ya. Puti-o na nga buhok. Oo. Yes, Action dyan. Ari kita sa may Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Kag sa mga upod sa sinanay. Sanay atong gani pangalan? Josefa Calderon. Yes, si Ma'am Josefa Calderon. Pila na nga aton nga edad? 65. Yes, so perte, kadalaga Action dyan. Ano nga aton nga pangabuyan, ay? Di pasahe. Imo nga bana, gabiyan. Amo na. Bana. May mga kabataan? May ara. Beses pila pa? May ubra-ubra naman. May ubra na, yes. So, subong, may idea ka na kung ano yung mga pagaragon? Pamatyagan ko bugas. Pamatsagan? Hindi na yung pamatsagan, ay. Tutuod, ginayanay, amo ginamadagaan mo yan, ay. Yes. Sino nga mga angkor ang kilala mo? Subong ang kilala mo yung istorya mo? Si Jan Diaz. Bao, thank you, ginanay Josefa. Pamati, gina si Nanay Josefa. Okay, kilalang kilalagin ko. Kung Jaisel. Oo, kilala ko. Kung kay Mahigay, go po ko na sa bawak siya dyan. Sana all. Ikaw kasi baka lagawan sa imo. Hindi ka lang paktan. Buti hindi tayo na ni Action dyan. Pagpadugayon, kaya na-excite na sila. Matiga, nakatigaan ka na? Ari pa, manogtigang. Manogtigang. Timing Action dyan. Manogtigang sa may bugas. Dire kitang yatag kay nanay. Nay, ari ang imo nga bugas. 5 ka kilo. Ano? So, may 5 ka kilo nga bugas. May sudan ka na, wala pa? Wala pa. Wala pa. Are, pag Action dyan, 500 pesos. Iba ka sudan ni nanay. Ari, nay. Madam. Oh my God! Oh. May kape ka na? Why? Wala ate, Are. Ibakal mo na kape. Ang sunod lansang kape. Asan dyan? Are, sunod lansang kape. Pero kagi, nagapadulong pa lang kami. May foreigner di Action dyan. Anong ang balya? Ihatag ko na siya ang mag. Hindi na mangayo yan na ang mag. Ang tasa, kagina. Nasa siya, oh. That's for me. Kuna that's for me. So, pero Action dyan, ayak Action Radio Bacolod nga tasa. Kaya tagtarani kay Nanay Josefa. So, Nay, mayara ka gusto yambal? Madamo gid nga salamat sa Action Radio. God bless you. Yes, sa mga tagpalamati natin sa mga hapon. Sa mga tagpalamati? Nagapamati, subong. Dayunan nyo lang ang pagpamati kay bati kamuman ang makaaguman sini nga premyo. Yes, Action dyan, no? Sa liwat ang atong nga winner, subong adlaw, no? October 24, si Nanay Josefa Calderon, 65 years old, kay residente diri sa may Purok Bulak, Barangay Mandalagan. So, Nay, madamo gid nga salamat sa mga tagpalamati nato. No, basi kamo naman ang next sili nga madakpan. Action dyan, live kita diri sa may Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Inis Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Congratulations! Alright. Thank you. Congratulations mga ka-aksyon sa ating winner dira sa may Barangay Mandalagan, diri man sa Bacolod City. Action Reports, Afternoon Edition.
Live Extension Coffee Mix mga kaakson, arin ang pinakabago kag pinakamanamit man ang ready-to-drink coffee product. Ang Live Extension Coffee. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Kulod sa Tima Kaakson, perteng negosyo, no? Makon mo na gadi naguso ang tao sa Lacson sang last 3 days of the festival from 21, 22 kag 23. Bisan panalitedo hindi kapugong sa taho. Ang mga banalagyaan, grabo 24/7 ang operasyon. Kay ti, grabe ang dinaguso katao mong damo mga Kaakson. Hindi mo ginakitaan ang pag-circulate sang kwarta sa Bacolod. Kamusta ang tabing aton business sector? On the 23 day of Mascara Festival, what's the difference compared sa nagligad ng mga binulan? Joining us rin hapon is the Chief Executive Officer of Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry, Mr. Frank Carbon. Sir Frank, good afternoon. Section Jan Diaz, Section Radio. John, mayong gabi mo. Yes, Sir Frank, good afternoon. Do ang mga negosyante, subong do balik home gid, Sir Frank, dumayo gid ang lakas sa negosyo, ha? You're talking about ang Mascara Festival? Yes, Sir Frank. Okay, John. Ang Mascara Festival at two reports na naabot na mo. Number one, the immediate one and the long-term one. Now, the immediate, of course, is ang pag-increase ng mga bintana mo. Ining nagligad nga or sining nga bulan sa Oktubre, no? Kaya daw sugod pa lang Oktubre 1, mga kiosko, ara na sa lain-lain nga lugar. Kay pang-initiative, we have 5 or 6 no, lain-lain nga area. Venues, festival sites. Festival sites. So, that's very good. No? Kay ang pag-spread sina sang kwan, number one, ang traffic hindi tanto kagamo, kaginutok sa tao, so na-avoid man natin ang kwan, no? Okay. Ang panawag siya, ng social distancing, no practice man dutay, no? Oo, very good. And because of that, ang mga tindahan daw nag-ayo-ayo man labinta. Kahit nagka-hire man sila, at least bitkan sa isa lang kabulan, naka-hire man sila dugang mga tao. So kadamo na hindi lang negosyante ang mga small businesses ang nagkuhan sini, nagkaiwan. But amo-damo man sila mag-hire nga mga empleyado or workers. Pero amo na siya. So in short, dako nga kwarta ang naglibot sa Bacolod, kagini nga kwarta ang naging kwata sining Oktubre, magadugang ni siya pakadto sa holidays ning Disyembre. Dugangan niya pagid ang imo 13-month pay dyan, ang imo bonus, no? Oo. So in short, magadamo pagid ang kwarta sa pakadto sa Disyembre. Okay. So daw maayo nga signal, no? That's the immediate. In short, demand and circulation, magadugang. So, ginapaabot of it, hopefully, Dinagyang will be very successful also. Kaya ang mga bisita dito sa Iloilo. Dinagyang, matabok man di sa aton. No? Kahit kadamo, man ko sa kilala, nga halin sa Manila, nagkadto di sa aton sa Mascara, nagtabok pag Iloilo. Siguro, diretso man to sa Boracay siguro. So, it's almost a week, especially nga may long weekends mo, no? Oo, Sabado, Domingo, Lunes, holiday, no? Pag may kuwan pagid, no. So, very good. So, that's the immediate. So, nagdako ang kwarta nga naglibot, dako amon din sa ato, nakahire mga kami dugang nga tawo. Yes, Sir Frank, Sir Frank, speaking of immediate bala, nga mga immediate effect, mga pila estimate nyo, Sir Frank, ang nag-circulate nga money for the 23 days nga Mascara Festival, pilang estimated amount? On the perspective sa negosyante, Sir Frank, ha?
So, daw why gid ko feel, no, kay the whole week, sa 17, which is the peak, ay, ato kami nag-Philippine Dagdungan sa Philippine Business Conference. Yes. But nila, no, damo-damo gid nga halin taga Manila, nga nag-abot di. Basta mo taga Manila, gabit di kinakwarta ang gasto. Oo. Ang estimate una Sir Frank is ang money kuno nga ma-circulate around 5 billion. Do you think do labot sina or hindi gid man? 5 pila? 5 billion? Hindi man sige. I really don't know. Pero madabot sa siguro 1-2 billion siguro. Mga 1 to 2 billion pesos. Oo. Kaya of course, the volume of entries ng mga visitors sa imong, no? Correct. Oo nga. Ang more than half sina is from the outside, which is very good. Amo nang nagdugang kwarta nga nag-circularar pagid. Ang halin sa Cebu, halin sa Mindanao, halin sa Tabukto, Iloilo, hanggang halin sa Metro Manila. And considering, sir... Kasi nagdugang na siya. Madugang na din sa aton. Nga, hindi na pagtaguon sang mga negosyante, i-kapital, balik nila na kapital para na sa Disyembre naman ni pakadto holidays. So you think, Sir Frank, nga this particular event would open for more business to grow or ma-mushroom ang mga negosyo pagid? Now, let me talk about the long term, ang effect, Ang effect sini is para sa negosyante, ang amon nga confidence to open up, nagbaskog. Kaya ang tao, daway na sila mahadlok magwa. No? That demonstrate nga ang fear sa COVID, wala na daw, instead of the pandemic, endemic na lang, daw trangkaso na lang bala. Na makainom ka bulong o makapabakuna ka. Ako nagpapabakuna ko every year siyang flu vaccine. Daw wala na. So that's very good, no? That's signal sa so kami naman nagbakod ang among korason nga mag-abre, magdugang kapital kag mag-hire. True also sa mga tao. Sila mismo mga tao nadula man ang ila kadlok. So it's a good signal, meaning it will now start the economic activity nga madasig-dasig na ang paglibot sa kwarta. That's the better part sini. Kay long term ang effect is especially going to December, gidamo kwarta tao kag magasto gid man ta Pilipino magasto gid ta basta December, no. Guhay no pinom kaon-kaon panyapon pamilya. Kumbaga kani Sir Frank, hindi lang October ang maapektuhan sini. In the coming months pagid, do sige-sige ni dapat mabatsagan naton ang domino effect sang natabo nga economic growth sining October. Tama dyan. No? Wala labot nga may kwarta ang mga tao, ang mga gagmay negosyante nga igastuman. Ang fear sa COVID wala na. So in short, balik amat-amat balik kita sa 2019 pre-pandemic na nga economic activity minus ang fear sa COVID. Ang fear among kalain, no? Gaw na hadlo ka magwa. Lugar ka pa maglagaw, hindi na lang inadlo ka. So this demonstrated nga COVID is over. Kaandam lang, inom lang kung may flu vaccine, pa-flu vaccine ka da. Anyway, Sir Frank, at least bala, ang aton nga negosyo, ekonomiya naton, nagalambo, nagasanyog, diri sa Bacolod City, Negros. Hopefully nga, pati pag iba ni mga banwa, kag syudad, inyo paglantaw, Sir Frank, na nalatnan man ayan sa Bacolod? Amo nang napaminsar man sa tanan. Para nga mag-ila ekonomiya, magsanyog man. They're not thinking of a festival sa lain-lain man. No? Festival. Kumbaga, Sir Frank, ang festival, subong ang primary, subong nga ginalantaw nila nga medium para magdako ng ekonomiya, no? Correct kay for the last 2 years, kahidlaw ginaton, you are a social being dyan Luyag kaya mag-assising sa migo ta, parinta, mag-istorya, inom-inom. Pero puguhon mo to sa balay, daw pre lang piso mo ko sa munting lupa. No? We have to get out, no? And associate and drink and fun. Amo ng social being. So, that's the festival, no? Nga mood amo nang ginapangita sa tanan. Ganito ang terminolohiya pag giniblang magdinumaan bla Sir Frank nga alambalon nga dugin buyan sa turil ang taho. Tungod kay as I said, we are a social being. Di mo pwede prison. That's why ang pinaka-worst nga priso sa mga kriminal is tawag nila reclusio
perpetua. For life, why ka kubutang ang lawas ulang da madulum pa. So that's the worst. No, why ka istoryahon? So Diyos ko. No, kay tungod your Christian. So amo ang the festivals is amo ning aton gin atin ka paulukwa belasang atong kahidlaw nga magkilalaha ang mga migay magistoryahanay naman nag-enjoy. We need that eh. Tani man. Sige. Sir Frank, anyway, thank you so much. We'll talk to you sooner for further updates regarding sa aton economy. Good afternoon, Sir Frank. Thank you. Sige dyan. Salamat man ha. Kag mayong gabi sa imoliwad. Action Reports, Afternoon Edition. Si Mr. Frank Carbon, ang Chief Executive Officer sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Yan bali ang mga most likely 1 to 2 billion pesos kuno aga circulate nga kwarta during the whole nga Mascara Festival celebration. Nakita man nila ang pagdinaguso sa mga naglagaw gid man, mga local tourists siguro. Mga foreign tourists do ti aminado kita dujuta ito nakitaan kumpara sa nakaligad yung mga tinuig. I mean mga foreigners gid. Do hindi tanto mo sinakadamo. Pero local tourists, mga artista, bisita, nga within our own locality, diri sa platforms ng Pilipinas, doon mo niliga din naguso, diri kadto sa aton, no? Ano ba importante, nangin maayo man, no? Ang aton nga selebrasyon sang Mascara Festival. Aksyon Johnny Diaz, balita nga patas. Nagkabalik ang Action Reports Afternoon Edition pagkatapos ginamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghitupa. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang ilan
tanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation. Johnny Diaz, balita na patas. Good afternoon lang kay Ma'am Sheila Bantolio Alejo, Sir Doy Artur, good afternoon man. Ma'am Evelyn Pomoceno, maayong hapon. Ara man si Ma'am Diding Haldojamiento. Good afternoon dira kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, kay Ma'am Inday Blasa. Elvela Hilogo, good afternoon. Evergreen Herbal Capsule, ari ng pinakabago ka pinepektibo nga herbal. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is... Karon nga mga balita sa Action Firing Line upod kay Action Marlon Hinovea. Inyo na ba tiyan ang kabugusan nga Pag-champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang Lunes kita nga presentation, Oktubre 24, 2022. Salamat sa ating Patrol 1, Brabado Patrol, with Action Zil Minardo. Back-to-back tira kay Action Papang Nixon Tahom. Ato naman yung News Center Action on Defensor Lisay. Din naman sa Studio A Master Control sa atong technical side. Mabadaton sa Action Henry Espolgar kag Action El Rey Dotilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar kag Action on Defensor Lisay. Sa kinaanda na ko naman ang inyo alagad sa kahanginan, Action John Diaz nga nagasiling ang katapos ng media magaservisyo sa inyo sa tion sang kalipay kasubo man no kun kabudayan. Hindi ini ang panghampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! My family.